pangayo sang sorry o kon pasensya. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Hunyo 17, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon, Boy Duran. Sa ato na'y balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone o kung ITCZ nag-aapekto karon sa Mindanao, samtang ang Easterlies nag-aapekto naman sa Southern Luzon kag Visayas. Ang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro makaangkon ini sa pila ka parte nga may magulugal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag thunderstorms. Ang kasarangan tubtob makanay nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan padulong sa namagat na nasidlangan magalunta naman sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro nga gagmayara man sang makanay tubtob mabasko nga pagdapya sang balud. Sa siyudad sang Bacolod, ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius, samtang ang maximum nga temperatura mabatyagan sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Live. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una
Radio Philippine Standard Time, las 7:09. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This portion is brought to you by Nido 3 Plus. Protect your number one with new Nido 3 Plus. Toddler milk for 3 years and up. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, patay ang isa ka Belgian national matapos matiruhan sa mga kawatan ng mga launa media ako na launa 50 ang takna kay nasang kaagahon Hunyo 17 dila sa may barangay Villamonte, siyudad sang Bacolod. Ang biktima ang kilala kay Carl Nolens, 76 anyos, residente sang Block 1, Lot 34, Beach Road, Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, siyudad sang Bacolod. Base sa inisyal ng investigasyon sa Police Station 4, ginsulod sang apat kaula pa makilalaan ng armado nga tao ang puluyan sa biktima. Sa linakabugtaw ini siya, kag sa makitaan sa mga suspek, gilayon ini siya ang ginlutang igo sa iyang atyan. Suno kay Police Station 4 Police Major Charles Sever, konsuno kay Police Station 4 Commander Police Major Charles Sever, giningagaw pa nga madala sa Metro Bacolod Medical Center si Nolens, apang gindeklarar nga dead on arrival. Ang asawa naman ni Nolens ay kilala kay Lisa Marie Bantigue Nolens, ang ginabulong subong sa ospital matapos makaangkon sa pilas kag bali sa lawas matapos nga naglumpat sa bintana sa ilas ning puluyan. Magluwas diri apat pa ka makaupdanan sa puluyan sa biktima, kalakip na ang mga timbang sa balay ang gingapos sa mga suspect sa kakwarto. M16 rifle ang gingamit sa pagtiro sa biktima. Sa karon nagapadayon ng investigasyon sa kapulisan angot sa amo nga insidente. Mahimo nga magpasaka sa pletehan ang mga shipping companies kundi patuman sa Maritime Industry Authority kon marina ang isa ka metro nga distansya sa mga pasahero sa baylo nga 50% sa seating capacity sa mga fast craft nga magabiyahe Bacolod padulong Iloilo. Suno kay Frank Carbon sang Visam Express ginusisa sa mga engineers sang marina ang mga barko kagin pahayag nga hindi mahimo panugutan ang 50% nga seating capacity base sa takos nga ginhimo tungod mahimo nga hindi strikto nga masunod ang physical distancing. Bangod sini mapilitan ang mga shipping companies nga magpasaka sang plete agod nga hindi mapierde ang ilang negosyo kag mapadayon ang biyahe. Ang isa ka fast craft ang may total seating capacity nga 300 apang sa pulisa sang marina ginabulubanta sa 60 lamang ang makapasaka o kung makasakay. Ginpahayag ni Carbon nga mahimo maglabot sa 50 tubtub 70 pesos ang saka sa plete kundi patuman sang marina ay isa ka metro nga distansya sang mga pasahero. So sa amo naman na sa is rate increase lang para nga ma-offset tong capacity nga tingnan. Daw mo sa subok po ang patanasan sa meeting to. Muna dito sa subok. So schedule, conforme na kami tani. Ang executive order, conforme naman. Muna lang na, ang 60 ka tao ba, tingnan ko sa pesta. Kabahin sa ang pahayag ni Frank Carbon sang Visam Express. Ginkumpirmar ni Governor Eugenio Lacson nga mayara sang memorandum ang Department of Health Region 6 nga nagamando ang tanan nga swab specimen sa Bacolod kag probinsya ang mahimo ipadala sa molecular laboratory sa Teresita Landone Provincial Hospital sa siyudad sa Silay. Suno sa gobernador tuyo siniagod mapadasig ang pagwa sang resulta. Ang mga ginkuhaan sang swab test magahulat lamang sang 3 tudtop 1 ka semana antes may baluan ang resulta. Ginklaro ni Lacson nga mga locally stranded individuals gikan sa Cebu ang panugutan gid lamang nga makabiyahe via Danao Port sa siyudad sa Escalante kag ini silang kuhaan sa swab specimen pag-abot sa puerto. Dalon sa quarantine facility sa siyudad sa Cadiz tubto magwang resulta nga negatibo sila. Samtang kung magapauli naman ang LSI sakay sa eroplano, ipaidalom sila sa swab test, ipasugat sa tagsa ka LGU kada depende na sa ila LGU kung ipahamtang sila sa mga quarantine facilities sa syudad kag banwa o kung istrikto ipaidalom sa home quarantine tubtob magwa ang resulta. Gintalana naman sa Hunyo 25 ang pag-turnover sa Biolab sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital o kon CLMMRH.
Inisuno kay City Administrator M. Ang base sa impormasyon nga ginpalambot sa iya ni Dr. Julius Drilon, Chief of Hospitals ng CLMMRH. Suno kay Ang ginpalambot man sa iya ni Drilon nga kon wala sang delay sa turnover sang biolab sa Hunyo 25, ginapaabot mangin operational ini sa una nga semana sang Hulyo o kon Hulyo 1. Dugang pa ni Ang kompleto naman ang kagamitan kag napaydalom na sa training ang pila ka mga medical technologists sang hospital. May pila man ka mga pribadong hospital sa Bacolod ang nagaproseso man sang ilang accreditation para makapatigayon sang COVID-19 testing. Damlag lang ang DOH Region 6 ang nagpagwa sa advisory nga ang swab specimen sa Bacolod kag Negros Occidental ay paydalom sa COVID-19 test sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sang Silay. By first week of July, as of last mga paging par kay Dr. Drilon, they are getting ready mag-start operation first week of July. Hopefully, wala na sang further delays kag makagamit na naging ang atong biolab. Kabahin sang payag ni City Administrator M. Ang. Nagpatigayon sa consultative meeting si Bacolod City Mayor Evilio Lunar Diaz sa mga opisyal sa syudad kag City Hall heads kagabi, Hunyo 16 sa Bacolod City Government Center. Ang pagsapol ang nanungod din sa pag-review sa mga protocols sa tiyon sang extended MGCQ con modified General Community Quarantine umpisa kahapon, Hunyo 16 to Hunyo 30. Gintalakay man ang pila ka mga concerns nanungod sa locally stranded individuals, returning overseas Filipinos, overseas Filipino workers, kag authorized persons outside of residence. Kalakip sa nagtambo sa magsinapol ang Musantay Vice Mayor Alcid Familiaran, Councilor Cindy Rojas, Councilor Renesito Novaro, Councilor Israel Salanga, City Administrator M. Ang, City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, Secretary to the Mayor Attorney Edward Joseph Quansing, Supervising kag Administrative Officer Federico Guanzon Jr., Executive Assistant Jose Maria Vargas, Acting City Tourism Officer Sandra Ruth Sisep, kag CHO Environmental Sanitation Division Head Dr. Grace Tan. Ginklaro ni Provincial Incident Commander Dr. Jonathan Lobaton nga wala na dulang requirements ng national government sa mga locally stranded individuals nga magdala sang health clearance certificate kag travel authority antes panugutan nga makasulod sa Negros Occidental. Sa interview sa Aksyon firing line ginpahayag ni Lobaton nga ang probinsya ang padayon ginasunod ang guidelines ng national anggot sa pagpapuli sa mga LSI. Ang klarifikasyon ni Lobaton nagwa matapos ang report nga lain ang paghangop sang Philippine Coast Guard anggot sa termino nga unhampered trips. Sa nibaluan nagpatigayon sang pagsapol ang Marina, PCG kag Philippine Ports Authority agud matalakay ang pila ka mga isyu sa biyahe. Magapatigayon man sa pagsapol subong adlaw Miyerkules ang lokal nga opisyal sa siyudad sang Bacolod sa matiglawas sa siyudad sang Iloilo, Marina, Philippine Coast Guard, Philippine Ports Authority, tiglawas sang Negros Occidental kag shipping lines para nga talakayon ang pila ka isyu angon sa biyahe lin Bacolod padulong sa Iloilo, vice versa. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Wisam Operator Frank Carbon nga wala pa sang biyahe buwas nga adlaw tungod sa panibagong atikang sa syudad. Suno pa kay Carbon nga sa pagsapol mahimo nga mayara sang pirmahan nga Memorandum of Agreement nga magaserbi giya sang tanan angot sa paagi sa pagpasakay, mga kinahanglanon nga dokumento kag pila ang panugutan nga makasakay kag iban pa. Antes dirigin pa ni Carbon nga wala nagasanto ang mga guidelines sa Bacolod kag Iloilo, rason nga ginpakamayo nila nga hindi lamang mag-resume sang biyahe sa fast crop sa piya ka mayara na sang anunsyo nga ginatugutan ng biyahe umpisa Hunyo 16. Sa dugang nga balita lokal, ginpahayag ni Basiwa Assistant General Manager for Operations Engineer Jenlyn Himora nga naghimo sang assumption ng Water District para sa 3 ka bulan nga wala nakapatigayon sang actual meter reading bangod sa ginapatuman nga mga quarantine measure tungod sang COVID-19. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Himora nga dapat paabuto na sa mga konsumidor nga mayara sang pagsaka sa balayran para sa bulan sang Hunyo tungod sa katapusan lamang sang Mayo nakapatigayon sang actual meter reading. Patag ni Himora, gin-assume sang Basiwa nga yara sa 20 cubic meter ang nausar sang kada konsumidor bilang basihan sa ila pagsuma sang balayran. Dugang pa ni Himora, mahimo nga nagsaka ang balayran sang pila ka mga konsumidor sa bulan sang Hunyo tungod nagsobra sa 20 cubic meter ang ilang consumption. Palayag pa ni Himora nga hindi malipod nga dako ang pagsaka sa ginakonsumo nga tuig sa panahon sang tig-ilinit rason nga may pagsaka man sa cubic meter. Sa piyak nga bahin, ginklaro ni Himora nga ila
ayo ang isyu o kung ilan na nakaayo ang isyu sa bill sa isa ka konsumidor nga nagsulobrang balayran kagin pahayag nga mayara sang sala sa pag-encode. Ginsiguro man ni Humora nga mahimo ipagi sa staggered pay ang mga konsumidor ang ila balayran tubto Agosto 30 kag pwede lang makabayad sa mga remittance center. Nagapangabay naman si Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales sa mga kapitan sa syudad nga i-activate sa madali nga panahon ng pagpahamtang sa Barangay Health Emergency Response Team o kon BHERT sa kada purok. Sunod kay Gonzales, idalom sang memorandum sang DILG, dapat mayara sa isa ka BHERT sa kada 5,000 nga populasyon apang bangod ginapaabot ng pag-inabot sa mga locally stranded individuals, dapat ang kada purok ang mayara sang team nga mag-monitor. Ang BHERTs ang ginabugusan sa isa ka executive secretary, barangay health worker, kag duha ka barangay tanod. Ginpatag ni Gonzales nga bangod sa kakulang sang barangay personnel, mayara lamang sang volunteer nga i-assign sa isa ka purok para mag-monitor sa nag-abot nga mga LSI. Sa tung Lunes ang hapon, sa ginsapol ni Mayor Evilio Leonardia, ang mga kapitan, kag iya ginpangabay nga ipapaskugon ang monitoring sang BHERTs sa kada barangay. Ang i-activate na ato na purok BHERTS as soon as possible, no? Kag strengthen pagit ang BHERTS team sa kabarangayan, kag closely monitoring pagit sa ato ng mga arrivals sa ato na kabarangayan. Encourage na nagpapurok atong BHERTS. Si Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales. Mangin simple pero memorable ang pagdumdum sang syudad sang Bacolod sa ika-82 nga Charter Day celebration buwas nga adlaw Huwebes, Hunyo 18. Inisunod kay City Administrator M. Ang. Ini ang ikaduha nga tuig ang Bacolod ang magasaulog sang Charter Day sa Hunyo 18 base man sa Republic Act 11146 o Bacolod City Charter Day Act. Sunod kay ang Executive Director sang Kaywatan, mayara sang programa nga patigayunon umpisa sa hapon sang Hunyo 18 sa lobby sang Bacolod Government Center kagamangin limitado magatambong sa Kaywatan para matuman ang physical distancing. Dugang pa ni ang lakip sa mga imbitado o matao nga deserve nga tagan sang citation sang syudad, mga punong barangay kag iban pa. Ang programa ang sarang masaksihan online o sa Facebook pages sang syudad. Si Mayor Evilio Leonardia ang nag-issue sa Executive Order No. 40 Series of 2020 nga sa tunga sang pandemic mangin very special sa gihapon ang 82nd Charter Day pero subject sa health protocol sang Department of Health kag Gobyerno National. We are preparing for a very simple, also memorable celebration. It's going to be the second year na ma-celebrate ang ato ni Charter Day on June 18. And this was after, of course, Republic Act 11164 was passed, authored by Congressman Greg. Si City Administrator M. Ang. Aksyon na rin Philippine Standard Time na 7:22. Kag para naman sa complete management sa inyong mga liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya ng DTX 500 ang mag-detoxifying compound yung nagatinlo sang atong dugo kag atay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang pwede gid mabakal online kag pwede man i-deliver sa inyo pulian. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga nagapangape bala, ginaka-recommend na kon sa inyo ining Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Balo kamo ang black coffee gali kadamo sang benepisyo sa aton lawas, especially ining Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Kay may mangosteen ini nga ingredient amol ni sang black coffee nga may mangosteen. Nagabulig ni sa panubos ang risgo naton nga matapikan sang Alzheimer's kag Parkinson's disease, nagapanubos ang risgo nga matapikan sang diabetes, manami pa ni sa aton nga atay, kag nagabulig man sa aton nga weight loss kag madamo pa nga mga health benefits. So mag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar kana with mangosteen, mabakal naton ni sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart kag iban pa nga outlets. Be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Kapin 400 ka mga opisyal sang barangay kag LGUs nagapangatubang kaso angot sa Social Amelioration Program. Samtang syudad sa Cebu, liwat din paidalom sa Enhanced Community Quarantine. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At
i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:29, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo sang DILG nga malapit na sa 400 ka mga barangay kag local government officials ang nagapangatuban sang kaso kriminal bangod sa anomalya sa pagpanagtag sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program. Sunod sa DILG, may 663 ka mga tao ang subject sa investigasyon sang kapulisan, lakip na ang 367 ka mga elected barangay kag local government officials. Sunod kay DILG Secretary Eduardo Año, ay ilatatapan ang nakafile na sang kaso kriminal batok sa 397 ka individual. Ginapaabot sang DILG nga madamo pa sang kaso iga-file batok sa corrupt nga mga barangay official sa masunod nga may adlaw, kasunod nga nagapadayon ang case build-up sang mga otoridad. Liwat naman nga ginpairalom sa enhanced community quarantine kung ECQ ang syudad sang Cebu. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, tungod sa padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19, ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang pagbalik sa ECQ sa syudad sang Cebu. Ang syudad sang Talisay sa probinsya sang Cebu ang naka-modified enhanced community quarantine kung MECQ tungtong 30 tungod sa madamo man nga kaso sang COVID-19. Samtang padayon nga ipatuman ang General Community Quarantine o kung GCQ sa Metro Manila tungtong Hunyo 30. Ginaduso naman sang Department of Health ang 182 bilyones pesos nga pondo para sa 2021 agud maimplementar ang Universal Health Care Law kag para preparahan ang health system sa emerging infectious diseases kaangay sang COVID-19. Sa Joint Congressional Oversight Committee hearing, ginpahayag ni Health Undersecretary Mario Villaverde nga ang proposed budget para sa masunod nga tuig ang una palayag sa UHC law. Ang 29% sa proposed budget o kung 53.20 bilyones pesos ay alokar sa implementasyon sa UHC-related proposals, samtang ang 20 ang iban pa o kung 11% ang makadto sa pagpapakod sa health system kag pandemic-related items. Ginpahayag ni Department of Trade and Industry o DTI Secretary Ramon Lopez nga ang pagrehistro sa mga online shops o online sellers sa BIR ang tuyo nga proteksyonan ng mga consumers kasunod sang pagdamo sang reklamo batok sa online transactions. Sunod kay Lopez, nag-issue na sang memorandum kag ruling ang BIR kag iniyang para sa kayuhan sa mga online buyers. Ginpathag ni Lopez nga tinalikdan nga 2 ka semana may nagwa nga mga online scams kung hindi na matrace ang online seller sa tion nga may problema ang item nga ginbaligya. Exempted sa sining nga pulisa mga online sellers nga naga-income sang 250,000 pesos panubo sa kada tuig. Ang BIR ang naghatag sa online sellers ang tubtub Hulyo 31 nga i-register ang ilang negosyo kag i-settle ang ila nga buwis. Nakapa-enroll na masobra 11 milyones ka mga estudyante para sa school year 2020-2021 sa mga pampubliko kag pribado nga eskwelahan. Ini ang report ng Department of Education kay Presidente Rodrigo Duterte sa pagsapol sa Interagency Task Force. Sa datos ng DepEd, umpisa Hunyo 1, tubtob hapon sa Hunyo 15, naglambot na sa 10,667,882 ka learners ang nakapa-enroll sa public schools, kag kapi naman sa 329,000 nakapa-enroll sa private schools. Sa kabilugan, naglambot na sa 11 milyones 14,839 ang nakapa-enroll halin kindergarten to grade 12 sa bugos nga pungsod sa sulod sa 2 ka semana. Ginpahayag sang Department of Health kung DOH nga nagnubo ang mga record nga kaso sa balatian nga dengue sa Pilipinas subong nga tuig 2020. Sa press briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga nagnubo sang 46% ang dengue cases ikumpara sa tuig 2019 sa amuman nga period. Sunod kay Verriere, dako nga impact sa awareness ang publiko ang COVID-19 pandemic tungod mas nagahalong na ang pumuluyo. Tungod sinigin panumdom ni Verriere nga hindi pagkalimtan nga magsunod sa mga preventive protocols. Padayon nga nagatinguha ang DOH para magresponde hindi lamang sa mga pasyente nga apektado sa COVID-19 kundi pati sa iban nga balatian.
Masobra 3 milyon ka kilos ang bugas ang ginhatag sa gobyerno sang China sa Pilipinas ang gihatag sa mga pamilya nga napektuhan sang dako sang COVID-19 crisis. Sa ginpagawa nga pahayag sang Chinese Embassy, ang mga bugas ang napasulod sa Pilipinas paagi sa seaport sa Manila, Cebu kag Cagayan de Oro. Napahibalo naman sa embahada nga napaina sa mga natungdan nga lokal nga gobyerno ang donasyon para sa tunga sa milyon ka pamilya. Ginanunsyo sa Chinese government ang dugang 6.7 milyones ka kilos ang bugas sa Pilipinas bilang suporta sa paraan nga pagpag-away sa pungsod sa COVID-19 pandemic. Ang donasyon ginasikaso na sa Department of Finance, Department of Budget and Management kag Bureau of Customs. Ginapa-review ni House Committee on Health Vice Chairman kag anak kalusugan Party List Representative Michael Defensor sa Department of Health ang accuracy sang tanan nga brands ng COVID-19 tests nga ginausar sa Pilipinas. Ini matapos ang report nga may pila ka mga COVID-19 test kits ang naglambot sa 20% lamang o kon 20% nga false negative results. Suno kay Defensor kinahanglan aktuhan ang false negative result tungod mahimo nga makahatag inisang sala nga impormasyon kag kasiguraduhan sa isa ka pasyente sa pagpati nga wala sila sa impeksyon. Dugang pa ni Defensor, delikado kung matuod ang report tungod ang sala nga resulta sa COVID-19 test mahimo makadugang sa paglaptas ng virus. Ginpagawa man sa publiko ni Defensor nga sa DOH kung pila ang COVID-19 test ang nausar sa tuong Marso kag pila ka test ang ginsulit tungod sa false negative results. Palayag pa ni Defensor nga dapat ipauntat sa DOH ang pag-usar sa mga size ng COVID-19 test kag siguruhon sa ahensya nga 1.9 bilyones pesos nga pondo para sa COVID-19 screening magakadto sa mga reliable kag accurate nga brands sang COVID-19 tests. Ginaduso naman ni Senator Sherwin Gatchalian ang pagbutang sang cell site sa tanan nga pampublikong eskulahan para mas mabaso pagid ang internet access sa pungsod. Suno kay Gatchalian, kalabanan sa 42,046 ka barangay sa pungsod ang mayara sang public school, maayo nga lugar ang ini para sa cell site kag paagi sini mapadasig ang free wifi spot sa mga pampubliko nga lugar. Duha pa ni Gatchalian nga makabulig man ini para mapaayo ang kapasidad sa mga eskulahan kung kinahanglan nga magpatuman sang distance learning sa mga wala ginapaabot nga sitwasyon kaangay sang COVID-19. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:36. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid inabot posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani, yari na ang solusyon, super fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon, kag pamuntra sa problema sa constipation o kung ang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluan ang yung colon, pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw, sang super fiber. Super fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super fiber, para sa mas epektibong resulta, ikombinar ang pag-inom sang super fiber, kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman nga may mga bukol-bukol bala sa lawas, sis man akong tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbaye, para nga hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunok sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong alawas para mabuliga, hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Nernais at Balancing Gate sa Paglaon Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Ang mga balita international, sports, showbiz, sa balita special kag iban pa sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
WHO Safe Hand Challenge agud may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:42. Kag sa ato naman nga Balita International, ginpalupok sa North Korea ang Joint Liaison Office sa diin ginapatigay ng pagistoryahanan nila sa South Korea. Tuman nga nawasak ang apat ka panalgan nga building nga makitaan sa banwasang Kaesong sa North Korean side sang demilitarized zone nga nagaseparar sa duha ka Korea. Sunod sa report, isa sa rason sang pagpalupok nila ang pagpadala sa mga leaflets sa mga South Koreans nga nagapabutsyag sang ila kaakig sa North Korea. Samtang gintawag naman sa South Korea Presidential Blue House nga isa ka pagtraidor ang ginhibang nga pagpalupok sa North Korea sa mga building. Wala naman sa minahalitan nga tao sa mga insidente mga umpisa pa sa Enero 30, sirado na ang mga building bangod sa COVID-19 pandemic. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, nagnubo na ang presyo sa mga kapangunang produkto pang-agrikultura sa Metro Manila. Pagkatapos ni ang nagsaka sang tubdob 45% sa mga binulan nga may lockdown sa dinang presyo sang pila ka mga balaklon sa karon, nagnubo na sang tubdob sa 71%. Base man sa price monitoring report sang Department of Agriculture, ang retail nga presyo sang karne, isda kag utanon sa mga merkado publiko ang amat-amat na nga nagapanaog, samtang ang Metro Manila kay iban pangabahin sa pungsod ang naghalog na sang restriction sa gihos sang tao kag sang mga balaklon. Ginpahayag ginpatag ni Agriculture Secretary William Dar nga ang pagsaka sa presyo sang mga balaklon sa panahon sang lockdown hindi ini bangod sang kakulang sang supply kundi ang kabudlayan sa mga checkpoints nga nakaupang sang giho sang mga produkto pang-agrikultura. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 16 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 98 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 47 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, nagapakigbahi naman si JM De Guzman sa pila ka mga aktor bala Action Boy nga naga-join sa military. So subong si JM De Guzman naga-training siya subong bilang Air Force Reservist. Sa iyang social media, nag-post siya sa picture samtang naga-training. Kag hindi lang siya Action Boy, kundi duha sila ni RC Munoz. Naga-training man si RC. Tisad tong Marso, una naman nga ginako ni JM nga do gusto ya magsulod sa sa militar. Ano da yan? Tido ka para sa fans. Hindi kaya fans, tiway kaya labot. Tido ka nami lang bala kay damo nga mga aktor, bala Action Boy nga nag-join. Sa military. Oo. Para kay sa NPA. Hindi man maging kwentro. Kada wala pa man may naging kwentro nga mga ilayado ka volunteer lang siguro. Para reservist. Reservist lang sila. So si para kay Mateo. Man na siya, reservist man siya. Si pagid ang singer nga si Ronnie Liang. Na reservist man siya. Way kakilala ay. Ronnie Liang. Ay, kasi. Ronnie pa. Di ba mo na sang si Ronnie Ricketts. Ay, si Ronnie Liang, singer na siya, nagkanta sa Ngiti. Ngiti. Sa iyong ngiti. Ay, nang buwan niya, nang dilaw si na buwan. Si Juan Carlos. Okay. Okay na? At least kabalo ka balahaw. Para aware ka balahaw. Diba? JM De Guzman. Plano masulod sa,
Butsi mo yan, bumati ka. Jane de Guzman, nagpaidalo naman sa military training, te. Oo. Doon ka namin lang. Diba? Sige. Balita sa sports. Wala sang ikalawag nga Athlete of the Year para sa UAP Season 82. Suno kay UAP Executive Director Tenny Rebos sa Gisag, ini bangod may pila ka mga atleta nga hindi makahambang bangod sang suspensyon. Ginkan sila na mahampang sa UAP Season 2 bangod sang COVID-19. Pila sa maapektado nga hampang sa collegiate level ang volleyball, football, baseball, softball, athletics, lawn tennis kag 3-on-3 basketball. Natala na naman nga announce ang University of Santo Tomas bilang overall champion sa UAAP Season 82. Balita Espesyal! Energy! Action boy! Kag sa aton yung mga ka-action. Sa energy mo na ako, sabi siya hindi ko pag i-down na nga kung nga ano na akong stinger. Malusot ka dyan. Energy. Of course. Malusot gini action boy. Kaya dapat ang aton nga energy. Naka-black ka pa nga daan. Oh yes, of course. It's Black's Wednesday. It's a dress. Tapos? It's composed of... Made of? Hindi composed gidya ko niya. Kaya Compose composed nga duta. Balaw. So, wala to? Wala siya? Wala, no? Sige. Garing wala. Garing wala. Sige. Tema balita special na lang kita, action boy. Sige. So, sa ato nga balita special, subong nga adlaw, action boy. Ini ba lang mga tips para mangin sincere kita sa ato nga pag-sorry o kung pagpangayo sang pasensya. So, matao nga nahimuan ta sang sala. Yes, sala kag hindi maayo. Hindi ta na iya sang sorry nga. Sorry na bisan sala. Bisan di pa kung sala. Hindi na sincere. Hindi na sincere, action boy. May sige na lang inaway sorry na lang ko sa imo. Bisan imo pa sala. Na nga sorry. So, hindi na siya sincere, action boy. Pero, siguro, ay, doon may standby kita. May standby. Naka-standby. Ara. Wala. Sige, go. So, una, action boy, Aryo, ibatunon mo nga nagsala ka. Batunon, accept nga nakasala ka sa sina nga tawo. So, mag-ano ka na, kung sa Tagalog pa, mag-muni-muni ka bala na, action boy. Muni, ano? Muni-muni. Mag-ano ka na, atag sila muni-muni ka na. Kuhan ka daw. Minsan ka anay. Reflect. Reflect. Sa English, ma-reflect ka. Nga, ano man, nakasala ka, so you need to accept nga nakasala ka, ano na bala, para mabaton mo. Correct. Sa imo kagalingon, nakasala ka, hindi tungambal mo kaginab lang, sorry na, bisan ni mo sala. Sige na lang, sorry na lang da, bisan way kuya sala. Nice. Hindi na siya ang action boy. Kay, wala bala sa may madula, si mo kung mag-sorry ka. Diba? Wala, actually, naka-ano ka pa, doon naka-gain ka pa na sang, doon namin imo matsyagan. Correct. So, ikaduwa, action boy, intindihon mo, kon nga, Lapit-lapit lang, mic mo bala kayo daw galayo. Engine, lapit-lapit. Agin na makaon ko na ito. Sobra naman ang imo. Ambal ko lapit-lapit. Hindi kayo, no, mo ginasuwan. Ako na, action boy. Engine, diyon mo, kung nga ako, nung nag-sorry ka. Antis ka pangayo sang sorry. Nakaintindi ka. Amo kanina, dapat intindi ka sang nahimo mga sala. Amo na kanina yung mga tao, ban gambal lang, sige na, sorry na lang, bisan imo pa sala. Kaya wala nakaintindi mo. Correct. And ang ikatatlo, action boy, ready ka na ba lang nga magpangayo sang sorry? So, mo na ipamangkot mo sa imo kagalingon kung ready ka na nga magpangayo sang sorry. Kaya kung hindi ka man lang ready, kaya tungod ginambalang ka sang nanay mo nga sorry to sa iya. Or ginambalang ka kung sino da. Hindi ka pa ready mangayo sorry. Kaya damo ka pa yung ginapaminsan. Okay nang lang ready ka, action boy. Ay sampulan ko na masorry na lang ko sa imo daan. Nga, sorry, gid, wala ko na munong bago mo nga cellphone. Tala, kasi naman na. Si Linggo, gid. Daw wala. Hindi ko doon wala. Ano?
Bagong cellphone daw. Takan ko. Sino naman nag-message mo man? Tingala ko daw kay ina pa daw. Bigla paabot kagid sa linsa. Wow! Yaman ko no. Nga daw mo noon kung bagong mga cellphone. Bago na. Siling ko gid. Bago casing, Aksyon Boy, actually. Pa-picture ta dabi karon ni. Si Aksyon Eden, gini mo ang daman niya ni karon. So, wala. Hindi ako makakonsentrate. So, Aksyon Boy, ang... Kaya ko pa, alin pa kayo na, guys, sorry ako sa imo. Kuha ko sa imo, do wala mo ko ginamind kasi ano mo sa cellphone mo. Sige, smile. Smile. Okay na? Sige na. So, ang pilarata to, ang next Action Boy, hindi ka mag-sorry nga sarcastic way. Diba? Sorry lang gawa mo na. Naka-sarcastic ang siya, Action Boy. Kikid daw, sorry Kinabutang karusun, Simonan. Nakaamo na bala. Kanami si mo Okay, sorry lang. Hindi ganyan namin, Action Boy. Nabi mo daw kanami, kasi mo daw chinelason lang. Ang gida pa sa... So, muna, hindi bala... May ganun mo chinelas na, sa unang chimpugan niya, bakya, pagidya. Ay, sakit-sakit ba? Di ba kahoy na? Oo, kahoy na. Sa una, kay national sleepers na naman. National sleepers? Duwala mo sa national sleepers. Pambansang ano na. Sumasang chinelas? Sure ka? Oo, nasang bakya. Sige. Kita mo may kanta pa na gana Ano? Bakya mo neneng, bla? Ano na siya? Kantabe? Bakya mo neneng, luma at kupas na. Ngunit may bakas pa nang balak di mo yan. Yung 45 balak di bili mo sa yan. imo. Siling ko gid kagawad. Sino na lang yung makasaray sa ato, baka 45 bili sa cellphone mo. Di ba, no? Very, gid ya. Sama na siya, Action Boy. Kagamos ang kalibutan. Action Eden, good morning. Kay next Action Boy, ipathag nga hindi mo na dapat, hindi mo na liwaton. Exclaim siya, sorry, gid, hindi ko na to liwaton. Nga ginpalapta ko, nga may katika-tika. Di ba? So, dapat sincere ka, Action Boy. Sa buli pa na. Ay, sa buli. Tapos left side muna. Hindi mo na pagpanugid sa iban nga ti, yan mo na budlan siya magpungko kami katika-tika. Sorry, gid. Kasakit pa, no? Sorry, gid, pero pali na, we pa. Tsaka. So, muna siya, Action Boy. Kasaban. So, sige na. Muna siya. Ang para sincere kita nga magpangayos ang sorry. Magpasang sorry kita gani. Hugot sa aton nga balat siya. Yes. Hugot pa sa bayo mo subong mo. Kaya kami. Dapat ako pa. So, sorry. Hugot pa sa imo bayo subong. Okay? So, sa aton mga kasya sa Facebook Live, kung nakita nila, kung ano kahugot ang bayo ng Action Boy. Amo na kamahal sa cellphone next to Dorel. Siling ko, gid. So, di ba? Kung may pandemic, may tag-45 mil. Sana all, di ba? Ano ba ba? Sana all. Kasaban. Sige na. May sagira. Kabalo, may nakakabalo si mama mo nga. Yung wala pa ganito to ka ba? Okay, nakabayad sa ano to. Ano ba kalakal? Kanin mo yan, ha? Siling ko, gid. Good morning sa kay... amiga ko Elizabeth Lamprea, good morning. Remia Garcia, kay Brian Gonzaga Guevara. Ay Bri, good morning. Yam Lucasan, kay Kapa Imelda Baguanga, good morning. Kagawad Rogenesia, may agaman. Sa kay, sige, ikaw naman na, Naya. Good morning, Action Boy. Happy birthday kay Attorney Japheth Masculino. Birthday niya subong adlaw. Ato niya provincial agriculturist Action Boy, no? Correct? Yes. And then, Action Boy, good morning man kay Nanay Ligaya Abeto dra sa Binalbagan. Abeto family mayong aga. Nagapamatigid sila sa aton Action Boy every day. Thank you so much. And sa aton niya Facebook Live Action Boy. Hello, ano Tomas? Sino nang ginatawagan mo yan? Kay Sir John Sapio, nag-monitor siya sa aton, Action Boy. May aga. Kay Jan, parang Jan, good morning. Yes, Teresita Linaha Kayaw, mayong aga. Kay Gladys Noble, kay Jeril Gadudo, Nonoy Tajones, kay Nang Fran Luis. Good morning, Nang Fran. Kay Emelia de la Torre, mayong aga. Kay Sir Michael Tambasen,
Mayong happy aga. birthday gali anay kay Elena Moret Caballero sa Yes. San Carlos sa Sipaway. Si Paway Island. Sipaway Island. Oo. Good morning, kag happy birthday. Alin sa imong bata. Correct. Kay Julius Caballero. Pasak. Sige. Kay Aksyon Boy, kay Joshua Christopher Belas, mayong aga dira sa inyo sa Hinigaran ni siya. Kay Roxy Payas, dira sa may Barangay Estefania Payas family. Kay Mirna Claud, mayong aga Lito Dayap, taga Punta Taytay, mayong aga sa tanan niya taga Punta Taytay. Kay Renan Payong Ngayong, Christian Semeliano, and kay hindi ko mabasa yung ngalan, kaya ka Japanese ang pagsulat. Ang ginatamya mo dasan? Yes. Ang ikaduwa, ari lang Japanese niya nga name, oh. Basta good morning ko, no, Mangko, siya kung may biyahe na ko no Roro, Bacolod, Iloilo. Roro, araya. Oo, ang fast craft do... Ang first step daw, istoryan pa na subong. Oo, Kaya may pila ka mga guidelines ito gina. Correct. Sige. And, sino pa Aksyon Boy, sa tanan nga nagapamati sa atong subong nga aga. Correct. Good Oo. morning! Okay, kalang nagid sa Sa Tonoras, family no? ko man sa may barangay Carabalan, Himamaylan City. Kay Christian Semeliano, dira sa Maylan man. Oo. Mga taga Karabalan, good morning. Yes! Good Mga morning! taga, sige, amo na. O, si Ma'am Armelin Vargas, Aksyon Boy, nagapamati man sa atin. Ay, amo na nga kwan. Inyong... Amon nga station commander sa police station 8. Correct. Sige. Hindi pa lukuban. Ano to yan? Ano to? Pagkabati mo sa ngalan ni Ma'am Armelin. Kay Nemya, Iyawan, Aksyon Boy, mayong agadra sa Hinigaran, Iyawan family. Kay Iyawan kon iwayan. Iwayan. Ay, Sorry. Ang iyawan niya sa kwan na slaughterhouse na yan. Iyawan. Kay Tublok Lawi, Aksyon Boy, mayong aga. Tublok Lawi. And Veronica Manukan, mayong aga. Sige, okay. So, standby na kita mga aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon. Si Mila Alit, gali, good morning. Yes, kagawad. Mayong aga. Kagawad Mila Alit. Way kita da. Ang inyo daringan news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.